Bagyo Rolly, wala sang dako nga halit nga ginbilin sa Western Visayas. Apang mga LGU kag mga residente padayon nga ginapaalerto sa posible pagbaha kag landslide tungod sa mga pag-ulan. Pila ka mga lugar sa probinsya sang Iloilo gintumod sang Mines and Geosciences Bureau 6 bilang high risk sa landslide. Sa dugang nga detalye, makaupod naton si Daryl Marie Sarmiento live. Daryl! Said Kate Adrian, dako nga halit ang ginbilin ni Super Typhoon Rolly sa Bicol Region kag sa iban pagid nga bahin sang Luzon. Nadalaman sa storm signal ang pila ka mga lugar sa norte nga bahin sang Panay. Apang sa pinakaulihi nga monitoring sang Office of the Civil Defense Region 6, wala sang direkta nga halit nga ginbilin si Bagyo Rolly sa riyon. Luwas na lang sa pila ka mga pagbaha kag preemptive evacuation. Apisar ginpaidalum sa storm signal number 1 ng Northern Iloilo kag pila ka mga lugar sa Capiz, Aklan kag Antique bangod sa Bagyo Rolly. Ginpahayag sang Office of the Civil Defense Region 6 nga wala ini sang ginbilin nga mayor nga kalitan. Sa datos sang OCD 6 may 68 ka mga barangay sa riyon na nagpatigayon sang preemptive evacuation. Sa diin ginpang-evacuate ang 1,827 ka mga pamilya o kon 7,212 ka mga individual. Ang probinsya sang Capiz lang naka-record sang agricultural damages matapos nga ginbaha ang pila ka mahumayan sa banwa sang Sigma. Subong wala na sang lugar sa riyon nga ginpaidalum sa storm signal apang hugot sa gihapon ng monitoring sa mga local DRRMO. Ilabi na nga may isa pa ka bagyo sa Philippine Area of Responsibility. For our roads and bridges, wala man kita sang reported damages no sa aton national roads and bridges. So tanan ini siya still possible. Bangod sa masamay nga pag-ulan, ginabisuhan sang Mines and Geosciences Bureau Region 6 sa mga lugar sa riyon nga ginakabig high to very high susceptibility sa landslide. Sa ginpagwa nga data sang MGB6, 32 sa 43 ka mga LGU sa probinsya sang Iloilo ang ginakabig dako ang risgo sa landslide. Lakip dire ang mga banwa sang Ahoy, Alimudjan, Anilaw, Badyangan, Balasan, Banate, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Batad, Bingawan, Kabatuan, Kalinog, Carles, Pasay City, Concepcion, Dingle, Dueñas, Estancia, Gimbal, Igbaras, Haniway, Lambunaw, Lemery, Leon, Maasin, Miagao, San Enrique, San Joaquin, San Rafael, Sara, Tigbawan, kag Tubungan. Hindi nila internalize din ang among hazard map. So we cannot do anything because MGB is only a recommendatory agency. Ang banwa sang Leon kag Igbaras ang ginakabig duha sa may pinakamataas nga risgo sang pag-usmod sang duta. Makapila naman ka beses nga may na-report nga landslide sa mga nasambit nga lugar. Immediately ginapatagaan as ng warning ang mga pumuluyo or maybe kung dili sa aton magtupa ang bagyo, immediately mga day before ginapahali na sila sa lugar. Nagpasalig man sa kahandaan ng PDRRMO Iloilo sa pagmonitor sa mga kabanwahanan. Ang sa kabanwahanan na may mga aktibidades sila, ginconvene nilang ilang mga councils, ginready nilang ilang resources, kag ang depend in fact nagready sang ilang mga evacuation centers. Said sa karon padayon lang nga ginapaaligmat ang mga residente sa coastal areas, low-lying, landslide kag flood-prone areas sa posible mabaskog nga pag-ulan nga dala naman ni Bagyo Shoni. Said Daryl, ang mga preparasyon sa mga kabanwahanan, labi na sining may manug-abot pa nga bagyo, gusunod-sunod gid ni sila? Said sandig naman sa pahayag sang mga MDRRMO sa tagsa ka mga banwa sa riyon, apisar wala sang direkta nga epekto ang Bagyo Shoni. In place naman ang ila sining preparasyon kaangay sang pagpreparar sang relief goods kag pag-determine sang mga evacuation centers. Said Magalong gid kita kung sunod-sunod ning bagyo kag pag-ulan, mahumok ang mga duta, mas taas ang risgo sang landslide. Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.